Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam Lasay 51. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarna kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Melvin Tiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Maayong gabi man si Maxon Brian, kaginato niya pinakuling alakat sang panahon na Abrela 24 tuig 2021. Sa gyapon, sa mga stress kay na nga hapon, ang ginabantay naton nga si Tropical Storm Bising, ginabana base sa mga data, ara sa mga 1,000 sa 60 kilometers east-northeast ang extreme northern Luzon, sa coordinates ka 22.7 degrees north, 131.9 degrees east. Kag may kabaskugon sa gyapon nga hangin nga 85 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos tob-tob 105 km per hora. Magagiyo si Bising southeast nga direksyon sa kada sigon nga 15 km per hora kag ini siya wala na sa nga epekto diri sa ato na pungsod Pilipinas. Sa gyapon atong forecast sa Metro Manila kay ibang nga bahin sa pungsod Pilipinas, halos maka-experience kita sa nga fair weather o kung mayo nga tiyempo, magluwas lamang sa mga isolated man yung mga pagulan, nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang Visayas, lakip na ang Negros Occidental nga Bacolod City. Sa gyapon, maka-experience lang kita sa kasarangan nga panahon, kamay tinion nga mangin magulugalo mo naton kalangitan, kamay mga isolated gid lang nga mga pagulan, nga dulot naman sang localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nakatundaan, ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balon. Ang adlaw nagatunod alas 6 kay na kag magabutlak alas 5:33 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sang Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yo mayong gabi sa luwa. Salamat gid Sir Melvs. Matawhay gid palibot ta mga kaaksyon si Bising malayo-layo na gid man diri sa aton pero di lang magsalig ha kay nga apisado sining mainit nga lakat sang panahon
may ara gyapon sa nagatamwa nga mga ako kaisa ti ginakabig naton nga LPA mga kaksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Firing line. Antes pa naman ang tanan, ariman ang pinakaimportante gid sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 na subong adlaw Sabado, Abril 24 na 2021. Bukas ng aton sining nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang aton sining nga Twitter account mga kaaksyon. Yari man ang aton sining numero 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Pangabay lang ako, 2 to 3 liners lang para aton gyud mabasahan ang tanan-tanan ninyo nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top-top sa 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Check naton karon mga kaaksyon isa ka police station diri sa Bacolod o kon probinsya sang Negros Occidental may ara sang aksidente sa dalanon kabay pa nga way lang gid sang dalagko nga way sang may nagkala disgrasya. Aksyon Firing Line. Sinigid lang ni nga kasisid Monho, check tani karon with action and defensor kung sa dini nga banwa diri sa Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Samtang atong duha ka mga miyembro sang New People's Army ginaligar nga miyembro sang NPA nga napatay sa enkwentro didto sa banwa sang Hinubaan, ginpalubong na lang sang Philippine Army, lakip na diri ang lokalidad kay wala gid sang may nagclaim nga pamilya mga kaaksyon. Aksyon Firing Line.
Amo nang masubo nga parte sang kabuhi sang tawo, no? Isa ka lang mabuhi sa kalibutan, Action Oliver, patay ka sa engkwentro, pagkatapos why nakakita pa ang pamilya mo sa imo. Although nga ti may desente nga paglubong, kay ginhikutar gid man sang Philippine Army kag lokalidad sang Hinubaan, pero tang iya sining immediate family, why nagid ka lantaw sa pinakakatapusan abi nga paglantaw sang ila himata. Posible Action Oliver indi to taga Negros, base didto ato sa mga Siquijor, Cebu, Bohol, amo na mga area sa Ormoc, kay isa na di ka area mga ka-action mo. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod iya, 4 ka mga miyembro sang kapulisan sa Police Station number 4 ang nagpositibo sa COVID-19. Police Station 4 nagpasalig nga padayon ang business transaction dira, way sang dapat nga kabalakan. Action firing line. Samtang ang iban nga balita mga ka-aksyon sa aton sila nga pagpangalagad diriya sa sa Bacolod karon, check naton ini kay may ara sang padayon karon ang pagbakuna or padayonon ang pagbakuna sa mga senior citizen mga ka-aksyon. Now diri sa Bacolod na umpisahan na ini kahapon nga adlaw, no? Diri sa aton kag magapadayon ini, no? According to Dr. Chris Sorongon, asang EOC mga ka-aksyon. Action firing line. And diri sa Bacolod sa gihapon ang pila ka mga balita mga ka-aksyon, check na Tony Carona kay sa Bacolod karon kon magpatigayon ka Action Oliver sang community pantry nga ginatawag, kinahanglan na ninyo nga mag-coordinate sa Emergency Operations Center sa pagdumala ni City Administrator M ang mga ka-aksyon. Action firing line. Hindi na basta-basta pa, no, ang ginatawag nga mag-put up sang inyo sining community quarantine without the coordination sa EOC and barangay, kay sining nga adlaw may ara sang community quarantine o community pantry Action Oliver nga ginpauntat gid ang ila operation. Action firing line. Hinsindihan taman ang botsilingon sa taga EOC, simple man lang, inabalang mapatigayon lang ang health protocol kay basi bla amangin kausa sa pagduging-dugang sining COVID-19 ining community pantry nga ini nga ti kon kaisa kon wala sang mga naga-manage dira day nagasinampawanay man tuod ang nagalilinya kung kisayawan ka pa saway hindi magpalalate nga pasunod man ang kuntani hindi man nimo sila mapasol man kay kinanglan nila na mo. Action firing line. Amo na ang EOC karon naghimo sang tika nga dapat kung sino ang may community pantry dira mag-coordinate gid anay. Sa Negros Occidental nga mga balita mga ka-aksyon, padayon ang binantayanay karon sa lakat politika. Hindi ya sa probinsya kundi ang gikan sa probinsya nga nagparehistro karon diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ang big deal man lang diri maka-aksyon ang rehistro Action Oliver do hindi gid big deal, no? Do hindi gina big deal ang pamangkot kung ano ang dalon nga pagbag-o ni 3rd District Congressman Albi Benitez diri sa Bacolod. Anong pagbag-o nga dalon abi kay kung isa mabasahan tada nga the change is coming. Do mo na bla, no? Ang pagbag-o palabuto na nga mag-aabot. So anong dapat naton bantayan? Action firing line. Sa mga solo survey magihapon sa social media bla. Grabe mo. Almost 80% Action Oliver ang labaw ni Benitez sa kay Leonardia. Dako mo. Sa social media lang na May isa ka survey nga nakita naton. Kay Benitez naga 500 na, ang kay Leonardia 130. Action firing line. Ti galing kay maybe siguro ang naga-vote vote dira to Albi Benitez abi basi hindi man Bacolod non, basi Negrosanon di man mapuslan bla. Kiti taga diin guro nga banwa inahalin. Pero ti nagahatag gihapon sang indication no? Nga damo ang luyag
nga makapungko bilang alkalde sang syudad si Benitez mga kaksyon puwerteng binalbalanay subong sa sa social media. Action firing line. Dire sa Action Radio Bacolod yano lang na dire kung sino dapat may interview naton sa Bacolod amo nang aton sini source of information. Like for example kay na sang aga si Vice Mayor Elcid Familiaran halin sang nagligad nga adlaw kundi nag-ayo ko sa iya nagpangindi siya maghatag sang komento. Pero tinakalipas ng duha ka adlaw ikatatlo today nagpa-interview sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang sabat nito kay na way paginman kuya dapat kuminto da kay registration ina kay isa pa kalayo pa sa 2022. Amo nang ambalya kalayo pa sang Oktubre abi, ano? And why man siya gani sigurado man nga magpapili Vice Mayor sa Bacolod sa 2022 Action Oliver? Action firing line. Action firing line. Sino may enkwentro sa pagka-vice alkalde abi kon magtudtuod gid man si Albe Benitez abi nga mag-alkalde sa Bacolod. Sinong vice niya? Ang nagalutaw nga ngalan Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ako naga-doubt man ko kay Vice Governor kanas probinsya, ma-Vice Mayor ka DS Bacolod, amo na bla. Naga-doubt man ko if it will happen, ano? Do kay posible, ano? Action firing line. Pero ay takabalaw sang habiyog sina. Basi may lain nga mga tawo, no? May lain abi. Sa congressman, duay pagidbatia, basi Action Oliver, duwa ka mayor mabungguanay. Isa lang congressman nila duwa. Action firing line. May posible man Action Oliver, pwede man. Pwede. Si Action An, nagayom yung, pwede man Action An. Duwa ka mayor, isa lang ka kongresista. Kung may mag-intrada, ati nag-usik-usik ka lang sa imo panahon, no? Action firing line. Kampante, subong si Congressman Greg Gasataya, eh. Siya kumagamo ng balita, ati, sige, makakanta-kanta na tadian, ay. Action firing line. Dira lang na. Subong kadamo dan mga politicians, mga politiko subong nga nagahinulat man sa mga tawag, text, labi na gid ang mga diri sa Bacolod. Bal nila sa pakulitiksan man. Uya man sila mag-una dusmog kay basi di pagbatunon bla. Ti ulat-lat lang ang muda. Action firing line. Mga political analyst subong sa Bacolod sa pagkadaghan. Tindi inaiya normal inaiya. Normal, why mo na iya bayad kung sagi kaya ulo analyze di Action Oliver? Mismo sa Action Oliver ga analyze manigani sa ano ay hano. Di normal ina iya. Ultimo nga mga utod ng mga pedicab and mga tricycle driver na tunda. Once ara na sila sa terminal nga nagapulungko onda kag magulo istorya, naga-analisar na sila. So no problem about that kay normal man lang na kung kontrahon ta ng ulo analisar na daw ay gid na amayo abay dasla. Action firing line. Kay nagalakat lang ko sa dalan to halin ko sa 888 na blaw, naglagaw kog pagpauli ko de. Ba, may nabatian gid ko yang Yan gid nila makitaan nga gayo home ko mo. Ang istorya sa isa ka lalaki na sa may tabok title daw. Siya goodbye, bigute. Action firing line. Hindi ko grabe man ang isa. Halin ko iniilaya daw okay. Imagine Action Oliver, si COVID-19 nga issue tinabunan bangod sa pagsulod ni Benitez de. Ti dito di ka na to kabati subong istorya party COVID-19 politikas bakulod ng tuang tikab sang taos bo. Action firing line. Ti mayo man gani kaya ang trauma tabla sa COVID-19 na bulobayluhan siya no. Na bulobayluhan pero mo na hindi ka mo magkumpiyansa kay politika lang niyaton pero kung magdisgrasya kamos COVID-19 na dako nga katon. Action firing line. Layo pa ni katama kadamo paya katama sa mga recovery kag kadamo pa sa mga likuon, mga maneuvering diri kagano pa sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Pero kada gabi ti dalon ta na para da malingaw man tabla mag ulo istorya parti politika, no? Tulutan dugon ta lang na mat-amaton ta lang, no? Mat-amaton ta lang. Action Brian Warden. Action firing line. Sa balita sa nasyonal, huluhabyogan ko ni gamay, kaluoy man kay kay Senador Lila de Lima, Action Oliver, kay kahapon nagbatsyag sa sanglain niya nga lawas, sakit ulo niya, daw kaluya sa iya, subong adlaw gin pagwa, kay grabe gali kon priso, kay mo,
Antes kaya dalon sa ospital, iagi ka na yan sa mga korte, mangayo ka to anay sang guidance, abi o mangayo ka da sang tawag sinagamit na pahanugot, nga i-allow ka nga pagwaon dira kag dalon sa ospital. Ti si Dilima kahapon, lain matsyagya. Way siya kagwa dayon na. Nagkanto patong iya mga abogado sa 3 ka mga korte sa Muntinlupa, mga kaksyon, kag nagpangayo sang pahanugot niya ini siya ang madala sa hospital, mga kaksyon. Action firing line. Ti kaina gindala na siya sa Manila Doctors Hospital. According iya sa doktor ni Dilima, mga kaksyon, posible nga nag-suffer subong si Dilima sang mild stroke, mga kaksyon. Action firing line. Kaluluoy man, stress ka katama, kapoy ka, although nga ti senador ka to, hambal ka ginapalangga ka sa mga Pilipino, pero ara ka sa sulod sang prisuhan, hindi mo upod ang imo pamilya. Why mo na practice, kag why mo na mahimo ang imong public service, kay ara ka sa prisuhan. Daw mo na bla? Ti way patakbalo ko ng tilwen ng pagkapriso niya ini, as long as the Duterte kag kung sino masunod ang arada mabulubudlay ni para sa iya ang makagwa sa prison, labi na gid gati ka dako sang kaso nga ginatubang niya. 3 cases of drugs ini, mga kaksyon. Action firing line. Illegal drugs dira sa Muntinlupa Regional Trial Court ang ining mga kaso, no? Mild stroke ang ginalantaw sang doktor ni Dilima diri, no? Ginpasugtan ini siya agod i-monitor sa sulod sang 3 ka adlaw ang iyang sining nga sitwasyon. Medical examinations ang patigayunon sa kay Dilima. Kay nga ang PNP General Hospital, ang aton nga kapulisan, may ara na da hospital sa sulod sang prisuhan mo. Wala sang kapasidad. Sining ginatawag nga MRI scan nga ginatawag. Magambal kita MRI scanning, i-check na dira ang bilog mong lawas, most likely ang imo utok. Action firing line. Oo, kay once ka nga mag-stroke ka, ang una nga ginatirada, ginadayon ang blood clot dira sa imo, sila nga utok, sa ugat sang utok mo. Kag kon mag-stay na sa dira, magdamo, dugo da, ang resulta is kumatos. Tikon kumatos ka na, kag hindi matabangan, impas ginang burangos mo. Action firing line. So wala sang kapasidad ang PNP Central or General Hospital sa sining nga mga kagamitan nga gamiton for examination to Senador Dilima. Pero galakat man siya. Pangamuyuan ta si Dilima nga maka-recover siya sa iya ginibatsyag. Una nga ginhimo sa iya Action Oliver, gin-swab test gin siya. Ang result, negative. Action firing line. Negative ini siya sa ginatawag iyang COVID-19. Timay man nga balita. No, kay kabudlay kay kabalokambal sa mga eksperto, basta may ara ka sang ginabatsyag dira, si COVID-19 among nanamitan gin magstay da sa lawas mo, kay dasig hina ang imo sining nga immune system. Action firing line. Okay, ang iban nga balita, update ta kamo sa COVID-19 kay subong adlaw nagdugang sang 9,661 si COVID-19 makaksyon. Nagdulong sa 989,380. Kag ang aktibo subong 89,489. May kinagnubo-nubo na, no? Kay ang nagka-recover, amo ning katingalahan, pero salamat sa Ginoo, kay 22,877. Namin tanay kung isa kadlaw, maubos ning recover, no? May nabladayon, how? Kag ang patay, 16,674 mga kaksyon. Action firing line. And ang subong, ginaduso na naman ni DOH Undersecretary nga si Maria Rosario Vergere ang ginatawag nga expanded na naman, no? Expanded testing sang swab test, mga kaksyon. Nga agin tawag nga expanded na naman. Dula o na or mas i-practice subong ang ini ikumpara sa swab or mass swab testing. Kay magambal kita nga mass swab testing ginatawag sa isa lang ka, like for example, mga merkado, company, ang mga damo nga mga empleyado, damo na bla.
Subong lain action Oliver ginaduso ni Bergerie. Expanded na naman. Anong expanded nga ini? House to house nga swab testing. Action firing line. Ilabi na gid mga kaaksyon sa tong mga puloy-an nga may ara sang positive kag na-expose dira ang imo mga kopdanan. Unahon kamo swab test dito kadugay naman ang ginahimo. Di ba ito ginahimo naman na? Guro ginaliwat-liwat lang ala na. Para kuno na may bag-o man lang ang mga innovations ang aton nga si COVID-19 na kuan nila da, trabaho nila da. Action firing line. Amo ning bot silingon ni Bergerie. Tidiri ang ining mga ginahimo subong daw mo naman eh. Pagkatapos nga nagpositive dira, kuhaon si positive. Ang nabilin sa puloy anda ipang swab test. Ti house to house naman na, di ba? Doko na mo arte maning ubran. Action firing line. Doko na mo arte mo malang gyapon ang resulta. Sige, arayo. Kay ang DOH mga kaksyon, ang isyu ni Pantry Balikanta. Kuni kahapon dito sa Metro Manila, may ara tuya sa napatay sa Quezon City. Sa community pantry nga ginpatigayon ni actress nga si Angel Locsin mga kaksyon. Di kabalo ka mo si Angel Locsin niya, grabe gini mang hatag, no? 67-year-old nga senior citizen, last dos pa lang sang aga, nagpila na siya. And ginatake sa tagipusoon, gindala sa hospital, patay. Action firing line. So, subong mga kaaksyon, dito ya sa Metro Manila, may ara na sang hugot kag strikto nga pagpatuman sining community quarantine. Which is nga ako mismo pabor. Labi na gid sa mga senior citizens. Kaya may mga curfew patuya. Sunod diri sa kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Tanan nga mga senior citizens, hindi anay magguluwa kag magkadto sa mga community pantries nga ini. Action firing line. Please lang, amo nang ginaayo sang DOH na ton, ha? Isa na to ka dako nga ehemplo ang pagkapatay sang senior citizen kahapon nga adlaw. Imagine mo bala, ang pilahay to sa Manila hindi kay gatos-gatos, libo-libo na to iya. And kung nagapila dra sila nga wala sang coordination abi sa PNP, sa nagligad to gina Chipuera tagid ang PNP kay nga ginared tagging o kuno lang tiway ato. Kung wala sang presensya sang PNP o kung ano dira nga otoridad, ang mga tao hindi mo ya mapugnan. Iya why na nagabali pa kon may COVID-19 o kun why ang pinakaimportante mga kaksyon nga makalinya ini sila. Action firing line. May nagapamangkot sa akon party RGS karon dugay-dugay. Isampaw ko lang ni gadaling ha. May ara kita interviewon nga abogado dugay-dugay para makabulig sa mga nabiktima sang scam nga ini kon kwarta investment na paghambalan. Bantayin nyo ha. Sa mga nabiktima sining nga mga scam nga ini, scammer dira, pamati kamo kuno dapat ang himuon nyo kay may abogado kita karon nga pamangkuton regarding sini. Naluoy na kuno sa mga allegedly na biktima ni RGS mo. Action firing line. Balik kita dire sa aton sining community pantries mga kaksyon. Now, bisan diin lang subong ginadumili na ang pagwa ni senior citizen labi na gid sa mga high risk nga mga lugar kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod tindi naman matago sa inyo. Kag isa gani nga nagpatigayon sang community quarantine o kon community pantry mga kaksyon, wala sang liwan amo ang Aksyon Radyo Bacolod kaina sang aga. Action firing line. Kag nakit-an ginaton matuod nga kon wala sang presensya sang PNP ang mga civilian do hindi gidya mamati sa saway sang kasubong Manila nga civilian. Action firing line. I don't care about the COVID-19. I don't care about you. I don't care the line. Basta makauna ko di kay nga makakuha ko da ti intindihan ginaton. Kay kita tanan subong niya pigado, no? Pero may ara sa mga maayong kabubuton nga naghimo sa mga tikang kaangay sila. Action firing line. Hindi gito na kontrola kaina
Ako isa ko sa nagpatunga to kang nag-ayo-ayo man bi maglinya lang kita. Ginalawag na sa microphone ganing nga dulo distansya lang kay kamo tanan maakomodar gid siniya. Matagaan gid kamo, no? Kag hindi man inilumba anay. Isa sa ginaproblema diri way takabalo kung may career dira. Damo na bla. So kung sino man da nagapatigayon sang community pantry nga ini, please lang observe gid kamo sang health protocol nga ginatawag kay base amo palang ining kausa na naman liwat nga magdugang damo si COVID-19 diri sa aton. Action firing line. Gina-question nagligad ang palayag sa Department of Interior and Local Government nga dapat magkuha sang permit sa sino man nga organizer sini sa ila sini lokalidad, barangay, mga kaksyon. Gina-question na ano man nga aho sa banghatag makuha ta permit, pero makita naton ang kahalagahan sang pag-koordinar sang organizer sa mga otoridad. Action firing line. Tidiri sa Bacolod kay inaho, may ara sang Ma'am M, may ara sang isa ka community pantry. I understand ginpa-stop ang ila sini nga pagpanagtag just because nga wala naga-follow sang ginatawag nga health protocol. Action firing line. Because of that, mga kaksyon, nag-decide si EOC Chairman nga mo si City Administrator M. Ang nga mag-coordinate ang tanan nga mga organizers sang community pantry nga ini or pantries mga kaksyon sa EOC para mapadalaan sang otoridad, mag-coordinate man sa barangay, tanan nga mga pwede mahimo agon mapatuman ang health protocol standards. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang City Administrator. Hello ma'am, Imam, good evening. Good evening, Action Brian. Maying gabi sa tanan nga nagapamati. Aha, Sa mga gabi sa Yes, imo programa. salamat gid ma'am, salamat gid every time nga gapanawag kita sa imo for information sa aton sini pumuluyo. Ma'am, kumusta ang EOC subong na miara sang directive nga dapat sa mga naga-organize tining community pantry nga ini mag-coordinate man sa EOC or barangay so that nga ma-manage naton, ma-organize man ang pagbutang sa mga authorities sa sinang lugar, ma'am? Action Brian, we are the EOC ang aton Emergency Operations Center strongly encourage again sa mga community organizers naton ini mga organize ni sa mga community pantries nga kung pwede gid mas maayo gid nga mag-coordinate sa aton sa EOC para nga mapasiguro naton nga orderly ang pag-conduct ni mga community pantries, mapatuman tagid ang ginatawag naton nga mga minimum health protocols. At the same time, ang area kung sa diin ginabutang ang mga community pantries naton, it will be ensured nga hindi makatugas ang traffic. For example, pag ginutok sa mga tao, pag-impede sa aton nga generally sa aton gid nga traffic, no? At the same time, of course, gusto tagid nga mabuligan man ma-maintain ang safety kag ang security sa mga lugar. Ano dapat, ma'am, ang paghimuon nila prior sa ilang activity, ma'am? Mapadulong dira sa office nyo or makontak? Anong himuon? Makontak lang sila sa aton Emergency Operations Center kag magpaybalo nga ma-set up sila sa ini nga lugar because ang ginahimo ta kay there are some nga nagapaybalo gid sa aton, no, naga-coordinate nga nagapabalo nga may i-set up sila nga community pantry in this particular area. So ang ginahimo ta is gina-coordinate na dayon sa barangay. At the same time, ga-coordinate kita sa aton BCPO or sa aton PNP. Since ara na siya gina-discuss na sa aton EOC, maka-assign pagid kita sa aton manya mismo nga surveillance team kag monitoring team nga makabulubisita sa lugar to ensure nga amo na nambal ko kagina orderly at the same time na observe gid ang mga minimum health protocols. Okay, diri subong sa Bacolod, ma'am, na yung mention sa aton while ago nga may napa-stop kamo sa pagpanagtag for a while kaina regarding sini. This kagina sang aga gin report sa akon nga ang aton police in charge dara sa area sa area kung sa diin may
isa ka community pantry nga gin-set up para sa atubang sa isa ka isolation hotel. Nakitaan nila nga from the pictures nga ginpadala man sa akon, siya do gid ka ginutok ang mga tawo kay kung Jesus. tanawon mo daw hatchery gid sang virus ang magwa dito nga lugar. Kay wala na gid social distancing, wala physical distancing. At the same time ang mga tao tungod siguro sa ilang nga ka-excited man or tungod sa ilang nga kagustuhan nga makakuha sila whatever nga makuha nila from the community pantry. Syempre ang tendency nga pauna-una medyo congested ang lugar kag makitaan gyud ang pagginutok sa mga tao. Okay, so tigin kaluoy matigin stop nagpalauli lang to sila ma'am nga way sila dala daw mo sina. I think at that point na nag-abot to ang aton nga kapulisan, ang police mismo nag-suggest nga i-close lang anay and then i-organize nila sa Mayo. Okay. Planuhan nila Mayo kung ano ang distribution. At the same time na tabuan na to si Doc Chris Sorongon nga sa aton EOC, nag-suggest siya kung pwede ma-move sa lain nga lugar kay tiara dito sa tubangan sang isa ka isolation Ay, sus. facility naton nga ara daw mga positive patients. So hindi kita gusto nga base bala makakuha sila da sang ila ulutanon or suludanon for the day pero nakapuli man sila nga may dala sila nga virus, mas dako pag nga problema ang mahatag sa pamilya nga ina. Gusto gid ma'am, salamat gid ma'am sina at least temprano pa way pa naglawig ini mapagarta na dayon ang kaangay sining patigayon sang linya-linya nga hindi na organized sang maayo ma'am ano nga number ila sining tao I'm sorry ma'am ano nga number ila sa tawagan ma'am I'm sorry ano nga number yes ma'am ang aton nga hotline sa EOC pwede gid nila matawagan anytime kag at the same time pwede man sila katawag sa akon or sa aton members deputy medical naton sa EOC si Dr. Miraflor or si Dr. Sorongon. Okay. So mga days before guro ma'am manawag na sila para at least maplastar man sang EOC no? Oo, kay para sa pagplastar ma-notify ta dayon ang PNP. Kung na-notify naton ang PNP, madala na siya dayon sa ila nga patrol ila nga pagpatrol sang area. At the same time, ang importante gid nga coordinated man ni sa barangay action bray. Kaya naton mga barangays pwede ka padala tanod. Pwede sila kabulig monitor, pwede sila kabulig maintain sang safety and security sa mga area nga ina. At least subong pa lang may ideya na sila ma'am. Isaylo ko lang gamay ang tupiko subong adlaw may 97 nga positive for Bacolod ma'am. Kumusta ta subong ma'am kung COVID-19? Medyo naglinong-linong kita kay COVID updates pagkatapos ang registration ni 3rd District Congressman Albe Benitez mo. Actually wala kita naglinong. Wala. Right. Hindi, ang information doon na dula gamay pero kabalo kitang EOC nagasigi-sigi lang niya. Ang information is just there katapunan na nagaling kung balo na ka naman kung may mas medyo controversial na mga issues o kung may mga breaking news, gakatabunan na siya but it's just there every time. Actually our real-time data for today 101 kita action bray. Okay. And na-breach na naton ang 3-digit level. 101 ang aton nga cases for today para sa subong adlaw. And kung hindi ko magsala, the last time nga amo na taas or malapit-lapit sila nga number was September 15 no kung hindi ko magsala naka 105 kita so amo na ning pinakataas after that 101 so these are the levels nga nagmass testing kita at that time subong incidentally nag-surveillance testing kita ang bilog nga kapulisan gina surveillance testing natin kay kadamo sa mga stations may mga outbreaks ng infection. So gipakamayo naton together with the BCPO head Colonel Manuel Placido nga i-surveillance testing kanang bilog nga kapulisan. So
Amo ni gurong result nga may ara sa taga police station number 4 nga nag-positive, 4 ma'am, ano? Damo sina? Yes, that's right. Mhm. Sakto na siya. Mhm. Kag ang rason pa gid nga ang nagtaas kita subong nga adlaw because there are at least 20 plus nga halin sa DJMP nga nagpositive. Yes. So, Mhm. amo na mga rason nga kag may isa man ka BPO naman Mhm. nga company nga daw 19 gid sa ilang nga mga empleyado ang nagpositive. So muli nagakontribute ini mga workplace outbreaks ni naton mga clustering of cases Mhm. sa mga workplaces no amo ning aton nga ginatutukan man subong. Aha. So subong ma'am, once nga may positive, house to house na lang aton sining ginatawag nga quarantine, ano sa wag sana, gina-cordon sila for a while ba ma'am, no? House to house na lang, no? Mhm. Yes, gina-lockdown Lockdown, ang household. Kung may ara naga-positive, Aha. kag ang close contacts amo man ginapa-quarantine ang mga close contacts. Mhm. Okay, sige. Pero salamat nga daw way na taga-panic gid maayo subong. Maybe na manage gid na plastar na gid sang EOC kag do napahangop ta naman ng publiko ano dapat ang paghihimuon ma'am, no? Diri sa Bacolod do so far do good naman ang mga tawo subong do hindi na gid naton maayo o hindi na gid sado na gid ka salawayon abi. Mhm. Yes, kag at the same time, tungod nga in place naman ang aton mga systems and procedure naton Action Bright. For example, ang aton nga testing, gin-expand naton subong ang aton targeted testing. Aha. Ang aton contact tracing na master na sa aton contact tracing team. Mhm. So, sagad na sila, bisan mag-200 pa ang ila i-contact trace, makuha nila in just one day, Mhm. on the same day, makuha nila na kag matapos ang contact tracing. So, Mhm. ang importante, abi sa timing sa contact tracing, nga makita ta dayon kung sino ang mga close contacts ang Aha. positive, Mhm. nga matest ta dayon na sila, kag at the same time, ma-isolate man. So, wala na sila nagalagaw, wala na sila nagagwa, kag nagapang-infect pagid sa iban pagid nga mga tao, Mhm. kag hindi na madugangan ang aton nga mga cases. Mhm. So because ang aton nga system, ang aton nga mga systems and procedure are in place, mas nakabalo na kita, mas handa kita, mas preparado kita. Ang aton mga isolation facilities Mhm. are all prepared. Unlike last year, sang natabo ni sa aton ang pag-surge, Mhm. nga hindi kita kabalo sa himuon, kag wala Gani. kita sa to. At that time, wala pa kita sa mga facilities nga nakahanda Action Bry. So, Mhm. medyo lain ang aton na subong sitwasyon kumparar sang last year. Aha. Last year to ang mga eskwelahan ta doga problema pa kita kung buksan o kung hindi. Do amo na bla no? Yes. So bounty na in place na. Kung masugot ang DepEd o kung hindi, that was another issue at that time. Mhm. Subong do na flow plaster again man pero we are praying and hoping kamay pabisan no ka in place ng aton nga mga isolation facility pinaka the best diri nga madula kung tani ka ma-curve naton si COVID-19 ma'am amo na gid ang aton ginapangabay no. Mhm. Yes, kag hindi na siya matabo Action Bry kung ang tanan wala naga-cooperate. So kinanglan ang importante gid sa aton ga follow gid kita sang minimum health protocols, ang mga health standards ginasunod, kag mga safety standards ginasunod sa mga workplace, no, sa mga ulubrahan. Tapos kung may mga symptoms, insigida mapa-check up dayon kay para madakpan sa mas temprano ang mga COVID positive patients naton. Mhm. And at the same time isolate dayon kung may ara nga naga-positive, Yes. para hindi na madugangan kag hindi na makapang-infect pagid sa iba nga mga tao. Yes. So ma-curb naton, mauntat naton ang momentum sa pagsaka sa Yes. cases. Mhm. Kag at the same time, of course, minimize naton ang paglapta pagid kag ma-stop ang exponential increase sa mga kaso sa COVID. Aha, sige. With that, ma'am, salamat gid sa imong nga time. Mayong gabi, ma'am, kag salamat gid sa inyo nga pagtrabaho para mabuligan tani pa dula si COVID-19, ma'am. Thank you. Good evening. You're welcome. Thank you man Action Bry sa pagbulig man ninyo. Dulong sang aton impormasyon sa publiko. Thank you gid. Yes, ma'am. Action Firing Line. City Administrator M. Ang at the same time nagapungko bilang pinuno dira sa EOC mga kaaksyon. So kabati kamo to sa mga may buko nga magbutang sang inyo sini nga community pantry dira mag-coordinate gid
sa EOC kag barangay. Nakitaan ko ang pinakabintaha mo nga mapatuman ang health protocol. Amo lang na, why nagin man sang iban pa do hindi nagin man problema na? Action firing line. Okay, gid at least sila mismo nasaksihan ang sitwasyon kag hindi ka mo mamroblema sa wayda Lain gid man ko may presensya sang kapulisan, iihimplo ko lang kay na sa Action Radio diri sa idalom sang istasyon namo no. Hindi ang naglinya kakilibot Action Oliver puertes pagkalawig kas pagkadamo no. So, bisan ano nga ayo sa taga-Action Radio nga kung pwede, magdulo distansya, tanan na lang ang mga hutik-hutik, abi kag istorya, hindi mo gin malikawan nga ang iba nagadinikit, hindi taman ni sila mabasol. Kaya iba na nagadali, man mo, may mga trabaho pa. No? Intindihan taga ng sitwasyon. Doon hindi mo gin sila ma-please, pero pag abot sang patrol car, sang pulis, gawa sa agman sila. Action firing line. Labi na gid nga pagpanaog sang pulis Action Oliver, gabit-bit sang inang gabit-bit sang papel kag bulpen nga citation ticket blang bit-bit tido libuton tong linya alambot di sa may Corazon Locsin diyo kay kalawig sang linya at tinag distansya man sila meaning lain gid man nga may ara sang men in uniform basi karon ni ma-misinterpret nyo kag basi mga red tag naman ang sa utok ta ha. Action firing line. Lampos na naya sa bintana kag ihaboy ta ng mga red tag ina kay nga mismo ang PNP diri sa Negros almost 70% and sa Bacolod mismo nagahimo na sang community pantry nga ini. Action firing line. Iway na mga red tag ang paminsaran to subong paano kita makahatag bulig sa aton siniisig ka tawo sa pinakasimple nga way sa paghatag sang duha ka talong, isa ka kihad sang kalabasa, pila ka lugway-lugway da sang balatong, ang bugas katag duha ka kilo, isa ka kilo, noodles dira, uga, kag kun ano pa dira, amo nang pinsaron ta. Hindi ta na ipagibutang sa utok ta nga mga kun ano dira mga bagay nga makabahatag pagid sang duga nga problema. You could just imagine nga ini mga senior citizen, isa sa mga prone sining COVID-19 pero wala nila ginasapak ina kay gusto nila makatilaw sa sining ginagmay nga hatag kay gutom gid ang sitwasyon ta. Action firing line. Gutom ang sitwasyon ta so maintindihan ta gid ang ila sining kahimtang no. Tinagapasalamat kita sa management sa Action Radio Bacolod kay Mayor Ma'am Manuna, kay Manager Nona Magbanwa, mga mayor naman ng akon do pa dalaganon ta mayor si mga mayor do do 20 si Manager Nona Magbanwa, si News Direct Rex Cantong and mga men diri sa Action Radio nga nagasuporta gid sining community pantry nga ini. Buwas nga adlaw may ara sang community pantry mobile ini ang Action Radio. Hindi lang kami gid magsugid kundi dapit pero mapadulong siya sa isa diri ka barangay. Pero hindi bot silingon nga dira kami nga mo nga barangay, taga dira lang ang pwede maka-avail sini. Tanan nga ara dira pwede gid maka-avail basta kuha lang sa ginatawag nga kinahanglanon. Way lang ubusay kay kaluoy sa nagalilinya nga iban nga pag-abot sa pinakabuli na to ang maabtan ni Action Oliver, bugas na lang 1 kilo way nasudan. Kaya ang iban abigin trip to ubusay ila hindi lang hagan-haganon lang kina ay may gabi lang sa taga barangay Saysa diri sa Bacolod kundi ko magsalang barangay size unahan sang lagon ina mo no hindi lang gid ko sunado diri sa Bacolod mo na way gid ko plano Action Oliver magpapili mayor kindi ko sunadong Bacolod mo nang ginahaboy kun kay Banitis mo hindi gid sunado kalye di papili pa mayor sa Bacolod. Di tulon niya man pag-adlaw kon mayor na sa no. Hindi. Barangay Say salamat gid kay nato sa pag-abot diri. Sa nagbululig man ka nag-drop by sa ila nga mga foods sa Action Radio ngin tingob didto ging combine. Salamat gid sa inyo. Bukas kami gyapon nga magabaton sang inyo sining kaangay sang bugas, mga canned goods so dira, noodles, kape dira, kalamay, itlog, mga utanon, tanan-tanan, tinapay kag ano pa dira, no? Condiments or mga importante nga mga hapos, no? Mga simple lang. Hindi bayo ha, hindi pagkaon yung aton sini ihatag.
basi available ka mo buwas, pwede gid ka drop by. Kay paagi sa amon diri nga mobile community pantry mga kaksyon, damo gid kita sang mabuligan. Action firing line. Okay, sige. Last 38 ang ining nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Amo na iyang habon iyang pakinison ang bilog mo nga lawas ang panit mo. Dulaon ang mga katol-katol. In general, katol-katol na. Nagapalunubo-nubo dira nga hindi maintindihan sa lawas mo. Nawong mo nga napunan sang bugas dira pungguron ka na. Hambal na ko nagapunggod ka kuno medyo sulusultiro ka na kuno. Way ko gapati sina naton kung gapunggod ka nagagamit ikaw sang indi amo nga habon. Ariyo, Zanton Plus Herbal Soap. Action firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, monitor ang mga biktima sang scam, mga kaksyon. Hindi lang kay particular sining RGS nga biktima sang scam nga ini, money investment ni siya mo, double kunuhay, no? Tanan nga na biktima sang scam. Monitor ka mo dugay-dugay, kay check nato na isa ka abogado kung ano dapat ang pagabuhaton ninyo. Para ining mga tawo nga nagahimo sang pagpangtunto sa kaangay nila nga tawo, matagaan tani sila sang leksyon paagi sa legalidad. Action firing line. Paagi sa legalidad. Pero ang subong ang trend diri sa Bacolod nga scam nga ginatumod nila, allegedly scam, amo ning RGS World Marketing ho. Kadamo na sa nagwalangal ni kahapon no, kay ginpalinya na naman to, nagbinutig na naman sila nga kunuhay ibalik ang ila sining ginbutang dira nga kwarta, may payout pagig kuno ti waay ti another panginto na naman ato. Action firing line. Karon pagbalik tayo plus tarta upod sa kay Attorney Biloria. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, last 7:40. Salamat gid sa mga naga-monitor. Manjo Arnijo, salamat. Si Bibing Dagia Bautista Bao, sis ga-monitor kaman gali sa Action Radio. Aha. Salamat. Francisca Puso Madiraso, good evening Action Bri. Watching live from DC2 Region Pearl Home Subdivision. Si Lance Kit Makilan, good evening Action Bri. Watching live from Barangay Matabang Action Bri, Lihog Tamyang Makilan family. Salamat gid, God bless Action Radio. Salamat. Alex Montesa, sa akon si Bryce, si Albi sigurado na pero ang lodi ko nga Vice Gov daw wala na siya plano magpadalagan. Ato mga nagatalalabi during Comelec ad registration ni Albi, hindi ayhan sa pundo kag indi sa suporta sa liderato para sa pagkakonsihal ni Mr. Benitez, hindi man sila kabuto kay Benitez inang mga mayors sa probinsya sa pundo, siguro pwede gid sila. Melvin Solidarios Abdo, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad sa Barangay Malingin, Bago City. Ana Sinoro, amo aksyon. Puge, layo pa dumdumanta anay ang COVID, layo pa si election guro ALRC non. JR Pilahio, good evening Sumbray, monitor ko di Singkang Airport, salamat. Si Banoy Bahandi, yung gabi Sumbray, monitor lang ko diri Kabukiran, Takuling. Maria Teresa Hofilinia, naga-monitor man. Angelo Garde, good PM Action Brian, good PM lang sa kay nanay ko Kambuhin sa Kawayan, Negros Occidental, live watching diri sa Takuling, God bless. Salamat. Kabay pa, in God grace, miss, wala na ang COVID. Ana Sinoro, gani man. Richard Bangalisan, good evening Action Bri, ga monitor gid kami dia. Bangalisan family sang Katabla, Bye Zone 3, Talisay City. Virgil Pinda, Action Bri, good evening, monitor from Celine Homes, kag keep safe and God bless you always Action Bri, salamat. Mads Liantada, why don't you try mobile community pantry? Oh, may ara kami ma'am. Ga mobile community pantry kami. Nico de Vinegracia. Action Brian, good evening. Watching from Miyakohima, Japan.
Nico and Joseph. Salamat. Alex Montesa, Sir Brian Lihog Tamyaw kay Ma'am Vanessa Mayo sang Minnesota, Ma'am Kelly Jilly kag Ma'am Lida Zamora Yamagishi, madamo gid nga salamat. Si Mikaela Gilaran, may gabi sa pamilya Gilaran, Piral, Advincula or Advincila. Family, Barangay Sumag, maayo lang ang pagpamati. Watching from Jeddah. Salamat. Sai Elray Navea Hinisnaog. Doon di ko magets. Riza Rizalino. Corazon Semiliano Araman. Okay. Si Mary Jo Jess Distaho. Yung gabi aksyon, Bray, tumandok sang kabugwason man silingan gamonitor gid subong nga gabi. Keep safe. Bao, salamat. Joby Monares Araman. Si Luwela Siason, nagamonitor man. Good evening ko no kay Ma'am M. Ang. Ana Sinoro sa action, Brian, pugi gidya. Aiswas. Way kakita personal mo. Hindi kay malagyo. Ayan. Makita bisan, magkakis, action cute pa. Magkiss gidya ko no, mani. Mga ka-action, I'm sorry. sorry. Lain na ako na pag-interpret. MD Asif Khan, negosyo ng imo. Si Erwin Buenconsiho, paano ang mga home quarantine kung maglagaw-lagaw? Hindi pwede makalagaw kaya ginabantayan na sila. Si Princess Aisha Cruz Araman, imbong jo kampo sa Maaw, ana sinuro pangamuyo lang ta, hindi magpasaway. Correct. Junior Mainit Rihon Araman, Jinel Marie Bautista, mayo lang may quarantine facility diri Manila kung positive ka gidya pa home quarantine ka Manila. Tamaan nagiguro ka damo sa Manila mo, no? Si Annie Teliedo, good evening Idol Bry, galantaw lang kami din live sa Kabankalan. Salamat. Liza Montecastro Araman, Giselle Franco, thank you, Gid. Milchorita Ferrer, John Taylor, Dennis Richard, Hayawan Patudaan Pak, sang bugas si EFC member Alex Montesa. O, ara to siya kaina. Huwag siya kakilala sa akon. Kung why sa mga taga-barangay size to nagpalapit sa akon kag nangilala. Si Sir Alex, ara lang sa kilid ko, sa kilala. Sa ikaw, si Brian Morda. Adlaw ako ginakan. Nilantaw, di why sa kakilala sa akon. Jopring de la Cruz, good evening, Sumbray, watching live lang ko di sa Balay, Barangay Talubangay, Kabankalan City. Shot ginagmay, upod kay Pre Bagyo. Ba, katawhay ba? Suzette Alunan, salamat gid, no? Be safe and God bless man sa inyo. Okay. Alex Montisa, yawan ang manok, never indi ang patuayhan, na yawan kaon puto, ngita pabingka. Ideadorio, yung gabi Sumbray, gabuto man kamo nga mga sa mga press, anong bot silingon man. Dads Aberia, good evening, Brian, kasubo lang paminsaron nga kakulang gid sa aton sang disiplina. Tani kon kita ginatagaan sang bulig in the form of community pantry, ang aton mga pwede ihatag amo man aton disiplina. Watching here in Barangay Suma, gani man sir. Sige na lang, isawayonta na lang sila. Sheila Alagos, naga-monitor man. Verlico Naya, good evening, Sumbray, watching with you. Salamat, gid. Thank you, gida sa inyo. Si Carl Berm, good evening, Sumbray, monitor lang kami di Villa Anghila. Salamat. Si Annie Paliad, good evening, Sumbray, Great Colanda Martinez family, sang Barangay 31, kag kay Arnie John and Marjon nga naga-monitor man subong. Salamat, God bless you. Salamat. Ken Loquiso Araman from US Onhan SM. Ay katunto. US Onhan SM. Ay parte ko Lucion ta kakaron mo abi ko gani sa Amerika kagen. Onhan SM. May man sanong. Yoli Intrata Praca, good evening, monitor from Cancelayan, Morsia. God bless and make safe always. Salamat. Vilrico Naya, good evening, Sumbray, watching from Barangay Singkang Airport, Kalong. God bless. Marilo Salcido Honilas, watching from Mansilingan. Thank you, Gid. Good evening.
Hindi ko mabasa imo name, ma'am. Hindi ko kabalo, pero basahon ko na yung chat mo. Action Brian, good evening. Shout out ko lang Kawayan, Barangay Lumbia, sila Tatay Ricardo Chodoro, kag Nanay Norma Caranel Chodoro. From Day C. Chodoro, TY Action Bright, TC, and God bless you watching from Bacolod. Sige. Liza Riboon man, ara sa Alcobar, KSA. Wow. Ana Sinoro, ang gwapo, wala makilala. Way siya gali kakilala sa akon, ma'am. Galabay-labay lang sa kilid ko, katulad tindog ko to. Kung way man nangita sa akon, way gisa ka marasmas nga ikaw gali. Jove Scouten Gustaman. Grabe nga ngalan. Watching from Holland, greetings to all Hostaman or Gustaman family, Barangay Marcelo, Minapasok, Negros Occidental. Greetings coming from Holland, the Netherlands. Wow. Kumusta mo da? Rochelle Torbella, naga-monitor man. Alex Montesa, good evening, Sombray. Greet ko lang sister ko si Boylet. Gapamati, gid siya. Salamat. Nagalumpat ba? Heidi Lamira, naga-monitor man. Ay, si Heidi Lamira, ito yung galaya. Sorry, Sir Bry, confused lang ko magtawag sa imo kay abi ko si Sir Marlon Hinovea. No problem, sir. Nakayuho man ko gani. A.D. Adorio Araman, Action Bry, kung eleksyon gabuto man kamo. Yes, gabuto kami, sir. Kundi ga reporting kami na. Gaulayhon, gid kami niya vote sa amon tagsa-tagsa ka mga lugar kag magbalalik sa trabaho. Ginatagaan kami na chance nga magbuto gid kay kwanta na mo. Dapat i-practice na gina ang aton sining pagkabutante. Kabuto kami. Akon bulutuhan lilayo Don Salvador Benedicto. Sa gabi pa lang napuli na ko na to sa Don Salvador para pagkaaga alas 6 linya na ko ya. Alas 4 linya na ko daan Kag pagka alas 7 pagbukas unagi ko ya buto pila man ang pagkuris-kuris man. Kag pagkatapos paburhot naman ko puli di sa Bacolod na. Esther Garcia, nag-monitor man Perez. Hi, Action Bright. Thank you sa mga impormasyon. God bless and keep safe always. Yes, ang information, di ba mga fresh niya permena. George Gagasiran sa Singkang Araman. Shielo Arivalo. Shielo Arivalo. Si Jaja ga-monitor man. Wow, salamat Jaja. Thank you, Gid. Aha. Sige. Di ka si Otay Benedicto Araman. Ari lang ko, monitor Victorina Heights, Mansilingan. Okay. Salamat gid sa pag-monitor, sir. Mapawayway lang gamay nga kon nga puwak. Tapos mabalik ko. Namin ang i-shoot na dason kay RGS ng aton puntarya diri. Damo, makaluluoy da sa RGS nga ini. Inday Blasa, good evening. Bibing Dagia Bautista sa Barangay 39 naga-monitor. Carlo Hipaya sa Kabugwason. Puro Kabugwason, di ko magsala Mansilingan. Di ko kapahuay kami nagasulod ng mga chat. Marites Hisona Gatutillo. Watching from Sonata Residences, Villa Angela, Phase 2B. Keep safe and God bless. Wow. Thank you dira sa inyo, ma'am. Salamat gid sa pag-monitor mga Class A ang aton nga iban nga mga kuan ang aton nga mga listeners gikan sa mga dalagko nga mga subdivisions gikan diri sa syudad sa Bacolod. Thank you gid sa inyo nga pag upod sa aton kada gabi okay. Sige. Marelax lang ko kadali Paki-share ay sa aton sining live La 7:52. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang Firing line. Manamyaw kita anay action an basi pwede mo kumakayo sang pula da bla nalimtan ko gid kina amo nang tinutuyo ko pero nalipat gid sa ko. Maayong gabi lang naga-monitor sa aton sini nga sa pagpangalagad. Salamat sa action an basi gusto mo na ho. Na pulutan. Oh. Ginatamyaw talang naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad si Tatay Dolfo, Nanay Jutay Hiple, kag si Madam Janisda. Always naga-monitor halin sa kay Baby Ina Biligorio. Thank you gid ra sa inyo. Si Tita Ida Rio Sorama nara naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. And si good evening Sumbray, dapat mga scam ubahan kon lalaki kag hanuton kaging king gali kon girl gani ubahan man kag bubuan. Purti naman ay kasakit sang pinalidan imo no. Purti magin. Action firing line. Riaglo or Nalde Mijay naga-monitor sa Hong Kong. Thank you gid. Paul Spat III Inday Blaza naga-monitor man. Si Jovi Gustaman, thank you for reading my messages, sir, and also greetings to my family also in Sunshine Valley Subdivision, Bacolod City, Mr. and Mrs. Efren Valencia, and my sister Erlinda Gustaman Valencia. Salamat. Sige. Basta gani may nagalantaw kag nagapag-greet ginag-greet kina naman. Apple Hiya Blum, sabi man nga apelyido. Good evening, Action Bray. Gamonitor gid kami diri sa Barangay Tangob. Ginatamyaw ko lang si Mami Marisa kag Daddy John. Salamat gid. Bati sige. Ano ning imo nga apelyido man do hindi niya Bacolod non. How do tagalain nga pungsod. Action firing line. La 7:57 na.
line. Isa lang ina sa madamo mga kaaksyon nga mga tagreklamo kag na biktima sining RGS World Marketing mga kaaksyon. Action firing line. Sa gamay nga background sini, si RGS mga kaaksyon ang iya sining permit halin sa ginatawag nga SEC bala. Pamaligya sang haplas kag habon nga pampagwapa man ikuno kag papagwapo man. Action firing line. Pero nagsulod sila sining ginatawag nga pa-invest sang kwarta mga kaaksyon, no? Okay gina mga investment sa ginatawag mo pero hindi lang sa nagasululobra lang palapaw ang istorya. Action firing line. Ang ila sining flowering words nga ginagamit. Ang imo 1,000 himuon ko 3,500. Kumbaga, pagbalik sang imo 1,000 Action Oliver, may additional na nga 2,500 sa sulod sang pila lang kaadlaw. Action firing line. Tikon ikaw, nagahuna-una ka man nga dasig ang income mo kag easy money ini siya. One time, big time. Nagalagas ka man Action firing line. Damo ang nag-invest dayon sa tag 1,000. Imagine mo na nga pila lang kadlaw, nagakalas-kalas ang 1,000 mo nahimo na nga 3,500 Action Oliver. Action firing line. Hasta nga nadugangan ang 1,000 mo, nag-invest ka na sang 5,000, hasta naglambot 20,000, mga ka-aksyon kag hasta nagdako pagid. Action firing line. Ti ikaw dira sa prangka nga istorya pyramid ni siya, no? Ikaw dira nga nag-invest didto, inganyuhon kada pa-invest ka man da sa idalom sa imong leadership dira kay kun ano nga mga porsyento mag-aabot sa imo na iya. Daw mo na bla. So tinang nang recruit man ang iban. Action firing line. Hala, recruit. Ang tanan nga gina-recruit ni leader, dito ya ginaula tanan sa kay pinaka-leader. Action firing line. Te anak kaganar gid siniho nga pila ka milyon Action Oliver. Si a certain nga ginatawag nga si Rodolfo Salarda, no? Rodolfo Salarda ang iyang siningalan. Ti nowhere to be found din siya subong. Kahapon sa pagkadamo sang mga nagpadulong sa former nga resort dira sa may Tangob area, amo ning group kay nga ginatawag. Kay dira nang ulo opisina nila sa mga tunto nga ini. Action firing line. Naglilinya aga pasang banwa, may mga ubrang, mga pobre, wala nag-ulubrang iban, kay para mabawi nila, nagpabalo sila nga iuli or pull out pagid gani mo, pay out or pull out nga ginatawag. Tinaghingagaw man to sila, imagine may bantag 5,000, 20,000. Atong una pagid nagligan nga adlaw nga nagpapriskon to gani may mga atong nagpa-blatter sa station number 8. 5 milyones ang ginapangita i Action Oliver. Action firing line. Pero hindi niya iya lang kwarta, kundi sa iban nga tao nga nag-agi sa iya bla. 5 milyones iya. Grabe man niya si Salarda, iya ka... Grabe batasan ko si tao na. Action firing line. Now, kung kahapon gumawa to sila. Amo to, hala pudag-pudag to mga pobre. Tidaway na gid kay nga why kita atong si Salarda mo. Nagapakita to mga tao nga mo matong gingamit niya, no, nga nangulikta sining kwarta. Puro lang sa meeting, puro lang sa kung ano dira nga istorya, wala sang may naginuwa nga kwarta agot iuli mga kaksyon. Action firing line. Prangka inang istorya. Now, daw ka kwanagin man mo, daw ka hopeless ni mga utod ta nga mabalik ang ila kwarta. Base guro kung gumawa ini si Salarda kung anong matabo sa sining nga tao sa obraya sini. Action firing line. Sobra pa ni sa subong niya sa panago nga mga opisyal sang Pilipinas nga daw hindi magwa bangod sa COVID-19 pero dapat magserbisyo sila kay amuning panahon nga ipakita lang serbisyo nas pumuluyo. Action firing line. Tingyan ni subong ano ayan ang panago yung sinisubong. Binuhatan mo na di amo mo, di bla? Ano dapat ang pwede mahimo sa mga tawo nga nabiktima kaangay sining RGS nga ini? Action firing line.
ti legalidad ang iagi ta dire, no? That's why nga nagapang-invite ako alin pa kaina sa mga kilala ko man nga na biktima sining RGS ngayon kag iban pa nga mga scam dira, involve money kag iban pa nga mag-monitor sa aton dire kay nga mangayo na lang kita sang tabang sang abogado nga may ara sang ideya kung ano dapat ang ila sini himuon step by step. Action firing line. Kay para makasuhan na lang gini si Rodolfo Salarda. Hindi ni basta-basta iyang kantidad ang gingarnatsyar niya gikan sa mga kubos kag mga kaluluoy nga mga biktima. Action firing line. Ari, no, i-check naton ang aton sini abogado mga kaksyon para makahatag giya sa ila kung anong dapat nga pagahimuon. Pero sila mismo pwede na makadirekta sa Criminal Investigation and Detection Group. Pwede sila kakiriktaman sa mga NBI, no? Para makasuhan ining si Rodolfo. Kag pwede sila karikta sa bisan sino lang otoridad nga makapangayo sila sang bulig para at least mga kaksyon ining nasambit iyang tawo pwede gid matagaan sang eleksyon ini. Action firing line. O hindi ni dapat iya pagpadamuon pang pasuliton tanis la sa amo sini nga mga himo kay hindi gid ya maayo ini mga kaksyon. Action firing line. Ha? Amo ni kay kadamo nagapamangkot sa ako na nung dapat nilang himuon. Ayhan kung mag-file sila sang kaso, anong tsansa abi nga mauli patunggin pang deposit nila to? Kung maka-file sila sang kaso. Action firing line. Amo nang dako nga pamangkot kag kung diin sila maagi. Online sa firing line. Sa aton sining linya, we have attorney Cesar Biloria. Sir, good evening. Live kita sa Action Radio Bacolod, this Action Brian Morden. Action Bri, mayong gabi kag mayong gabi man sa imo tanan nga tagpalamati. Aha. Salamat kid sa imo sini hamili nga time sir diri sa aton sa Action Radio. No. Aha. Yes. Aha. No problem. Taga Bacolod ni sa Attorney Biloria ha. Kara. May mga pulso publiko man ni siya mo. Attorney, kabalo ko din ni bag-o sa halos tanan ni mga scam nga ini. Pero ang pinaka-grabe nga scam subong diri sa Bacolod, aside from rice nga scam nga ato, kagiban ka mga scam, ang subong niya amo ning RGS. So, nga nagpa-invest ini sila sang kwarta and then, sang nagdalalag ko na ang mga na-invest na mga investors nila, kaluluoy gid kay hindi nakit-oy na makit-an diri ang ginakabig nila nga CEO sa siniyang RGS World Marketing Attorney, no? So ano dapat ang mga paagi nga buhaton sang mga nabiktima attorney and legality nga maka-file sila abi sang nagakaigo nga case attorney? Yes, Action Bri, no? Hindi miliwan. In fact, may isa ako sa kaso nga ginahandol involving pila damo nga mga OFW nga nabiktima niya sa gold scam, gold investment ko, no? So, wala ni kinalain kay ang tawag ni ang principal sang scam nga ni is of course gina pasilawan mo ang tawo sa dako nga return of investment or on investment, no? Dako nga ROI, no? Sometimes ang promisa mo ni sa actually nag-encourage sa tao nga mag-interest in investment because sa ginatawag na naton nga ginatawag ni sa scam because too good to be true, no? Mo ang ginagakatabo. Anyway, base sa experience siya, no? Kag ang pwede nga mahimo sa aton kauturan, of course, kung mag-file ka kaso, dapat na ebidensya ikaw, no? Correct. Next question is, sino ang mga liable nga mga tao, no? Usually, pag kaso kriminal, i-prove mo sino ang may intention na nag-committer sa krimen, no? Sino may tuyo na mag-committer sa krimen, sino naka-committer sa krimen, no? Una sa tanan, basic establish natin, scam din siya yan, no? Wala ni siya sa hindi na siya matutuod nga negosyo, matutuod ng investment, but it was designed actually to deceive the public, no? May deception siya, no? May fraud, may deceit, no? Yun yung pagpanunto sa tao. So, ang struktura sining RCS, no? In fact, damo na nagpalapit, nagkonsulta, nag-message sa akon before ini naglulupok. In fact, pangayon guys kung paano maparehistro ang may mga team ni sila Action Bri. Gamangkot sila kung pwede ang ila kung nga grupo maparegister nila. Siguro they wanted to
na bilang mag-invite sila sa mga investors, magpati man sa ila because of course may permit sila, no? So actually ang akong advice na sa ila nga against na, no? Nagambay gid ako sa mga media ko da, mga kilala ko, mga amigo nga una sa tanan hambal ko. How sure are you nga legitimate ini ang investment ng korporasyon o ang negosyo, no? Ang sabat kami sa akon Action Bray, kadako sa returns niya kasi wala sa prueba na may validity, may legitimacy ang business. But ang bottom line always, kadako sa return, imagine sa kalibo mo may 3,500 ikaw, may 3,000 ikaw. So ang ginasandigan lang din because balo ka nga let's say sa scene nga i-recruit mo, sa scene nga i-invite mo nga mag-invest, pagaan payout abing 5 kabilog, no? So ang payout ang 5 makita sa 95 may payout to, no? This will create an effect na mambata na there is somehow mambalka legit ni Encouragement do. Kung nakakita ko sa Facebook mo, legit niya. Legit because may return. Correct. That's the scheme. No? Sa isa kagato, sa isa kalibo, may scene may return that will invite another hundreds or even thousands of investors. Now, paano mo on? Isugpon ako sa pamangkot. Tungod nga isa ini ka scam, the pamangkot ikaw, sinong kailan mo dito? Kaya usually nakatabo mo ni. Kung ako i-recruit, siyempre, ang nag-recruit sa akon, ang nagpa-intindi sa akon, hindi nga akon, for example, migo ko. Ultimately, ang pinaka-logical nga palapitan ko kung reklamuhan na nag-recruit sa akon. Yes, okay. So on and so forth, gasaka. Now, to test the criminal liability sa tanan-tanan, pamangkuton mo na. Sino daling aware nga ini scam? Sino ini ang hindi aware? No? So because ako gapasi ako Action Drive, from the top level, sa pinakataas, papanaog ni, most of them, it's not all, biktima ini. No? For them, nagapati sila nga legitimate ini. That's why na-insight sila, na-convince sila to invest. And for you to have a return more than sa imo nga original investment, ma-recruit ikaw. So katabo ni siya daw legalize, that's why ginatawag ni siya daw si scheme bala. No? Ginatawag ka na nga, alin sa babaw, talaktaw mo sa dalom, nagasaka sa babaw, to the point na masasurate na, nalagot na sa punto, nga ang ulo kag ikog mo kita na yung Action Drive. Isa katuhog naman. Yes. So tanan ng mga biktima ni, yung biktima ni isang ulo. Only to discover later on na tungod puno ng cycle, hindi na ma-fund, hindi na makatag-payout, dira nag-discover, ma-demand na ini abing grupo A. No? Mambalsa na din na itong akon. Hindi ko sa natag ko to, so hindi katapusan, wala naman yung kakabaton si B, si C, wala yung kakabaton. That is when ma-discover mo nga illegitimate, illegal, tag-scam ini. But it's already too late. No? Too late na, in the sense nga, wala na. No, tapos na now. Going back sa punto natin in Action Drive, dinasulay. So, for example, ma-start kita para simple mo na yung sigyat sa kauturan, 1 to 10. Si 1 na mo nang itok-itok, no? Yung kumbinsi nga si 2, tapos yung negosyo. Si 2 yung kumbinsi nga si 3, so on and so forth. Gusto naman, kung ibalik natin, i-reverse natin, down, up, si 10, nagpati kay 9, si 9 nagpati kay 8, si 8 nagpati kay 7, so on and so forth. Now, because criminal offense, importante, pamatudaan natin kung sino ang may, ang tabla sa ating principle, Action Drive sa criminal law, if the mind ko is not criminal, wala siyang krimen nga nakomiter, kay posible na biktima siya. Ang time ganito, posible na biktima, si number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pananaaw ng time, yung biktima sa ni 9. Pero pananaaw man nila, yung biktima sa ni 8, so on and so forth. Bottom line is, kung sino nag-design, sino nag-ibras ang schema, sino nag-ibras ang katuntuhan nila, pwede na ito ng pamatudaan nila na from number 2 down to 10, biktima ni sila tanan. Biktima ni number 1. Yes, because without the design of 1, hindi na makonvince 2 to 10. For example,
Ito kabalo. No? Ito kabalo nga skema ini. Kaya because partner with anyone. Tingnan ti member kan conspire sa kaywan. To commit these criminal activities. Now, kung si Tria karon ay kabalo, kaya pakita siya nito yung nag-payout ng tuyo ang recruit nito, napati siya nga legitimate. So therefore, ang yung mind is not criminal. Kaya sa tulo nga mag-defraud, kay siya, ginpapati man ito. So ginpapati man si Ford, base sa ilayang naibalaan. Nga legit niya siya, kay si Tuho ga-payout po. Di ko mag-upod ka mo di sa akin, payout, man taniwan. Diba? Sabi kay to, so on and so forth. So may multi-level, dahil sa babaw, gapanaog siya. Now, ang masubo dali ang mga action drive. Nagapati ako nga from kay 2, pakadto kay 10. Tanan sila biktima ini. Number 1. Ang design siya ka criminal activity o scam nga niya. Parehos. Naging predator niya sila sa mga maintuan nila because ang simple pa nga ng nanong kwarta, inabala nga, sinabala hindi magpasugot action bribe sa 1,000 na 3,500. May ara gani ka ang 20 mil mo, pag payout mo, 80 mil, attorney mo. Imagine. Okay, now, amo na siya sa tabo because may deception na element. No? Ang pinaka-strong dira at kaling nga punto sining scam is deception. For example, action drive, kung galagaw kita sa mga sa downtown area, may chess game, may mati, may chess game na magitindog, may ido na sa likod, na? Medyo kaya taya, amang kuno, ang mga bystander, imagine na mataya ka pulo ka piso daw kasi, matry ka ipulok. So in short, i-test mo dira, based ng experience, based ng nga sitwasyon, si Bangka, sa chess game, kag si 2, nag-conspire sila, para intuon si 3. Diba? Yes. So, dira na po mag-test kung sino. Kaya ang kasubo lang diri, ng insidihan tagin. Siyempre, si 10, basulay na din si 9. No? Si 9 pasaka, so on and so forth, sa babaw. Base sa akong actual na case na ginahandan action bribe, gina-explain ko niya actually, ang turn na nila nga may istorya ko bilang mga biktima atong sa gold scam nga nabiligan ako. In fact, ang involved ko, hindi lang to dali sa Bacolod, yung nag-rust. Nag-connected to action drive. Kaya friends of friends, gina-recruit nila. So, naglakta na siya. So, nag-create ko ng group chat. Gin-explain ko nga ang kliyente nga nagpalapit sa akin is also a victim. Na? Biktima siya. Now, tungod ining mga parente sa akong kliyente, abyan sang iya parente, no, abyan sang iya abyan, nagreklamo siya. Gina-explain na akong sa ila ang sitwasyon. Nga ining kliyente ko, ining nag-recruit sa ila, nagpati man na legitimate. Kaya in fact, nag-invest man siya action drive. Sa pagkaparente na lang eh. Nagkasko man siya, nag-invest siya. No? In fact, biktima man siya. Now, naglabot siya sa pagpati na kung mag-recruit siya, madako man ang iya nga return sa iyang investment. Now, so ginpaitsindi natin para mapasify, para maumpawan kag magpati ining mga recruits, mga downlines, tawag siya na downlines gali. Improve natin sa ila nga, to prove it to you, nga biktima kliyente, ma-file kami kaso kriminal. No? Lauto ni naton ang pinakamataas sa aton. Kaya ko lang tao mo na action bribe. Alin kay 10, pasaka kay 1, nagasaka na to action bribe ang funds. Ang invest dito sa pinakababaw. Kaya in fact, sila nag-decide kung saan sila ma-payout. No? Sila nag-decide kung sino pa-payoutan nila. Kung kisaway, naging payout. Ginasungka nila action bribe. Actually, do sungka lang again. Nagapili sa kung di niya itaktakan. Para samtang nagataktak to sa kay number 3, for example. Nagataktak sa grupo ng number 5. Nagatanaw si 10, 8, 7, 3, 2, 1, 3, 2, nga legit yun kay gataktak to sa kay 3. So in short, biktima gining ato mga kauturan dari sa Bacolod. Especially yung nag-recruit. In fact, namagay ko abyan dari. Na nakita ko sa Facebook. Duma-comment nagig ko sa Facebook. No? Nga daw sa wayong kunabit.
why ko mahimo right there and then? Because hindi ko gusto kasi na-insulto bila action drive. No? Na-insulto sila, kagapating sila yung action drive nga legit yung transaction. Kaya because nabala nadula ang pagka-doubting Thomas nila because sa mata nila yung pakita nga may mga payout nila. No? Meaning, sa full transaction, may nakita sa nga isa. So, in short, nag-deceive ang tao into believing na may ara gida legitimacy in transaction. And that's it. That's the concept ng inyong punto action drive. Dahil siguro, kasubo ini kay siyempre abya naggubanay, parente, utod, in fact, ibang guro, utod, siyempre, ang pinaka action drive nga na-recruit mo, siyempre, pamilya mo. Correct. Isa ugsaran na lang na mo, kaya siyempre, masalig na sila sino. Yes. Sino ba lang magulang hindi pagpatiyan sa manghod, no? So, that's the design, action drive, that's the design. So, gakaguban relasyon sila. So, kung mag-file gid man sang case attorney, ano ba nga mga ebidensya ang pinakabakod nga pwede nila himuon attorney? Ngay percent. Well, number one, you have to prove na that it is a network, no? Siyempre, nambal ko bala kung sa manog bala, sinong ulo sini? Sinong ulo sini, no? Sino ang nag-conspire? Sino ang nag-tibahin sini? Nga nakabalo nga ini pinunto ni, no? So you have to distinguish ang biktima sa sino nag-conspire or malfactors, tawag sa layi. Sino ang nag-create sining krimen, no? Now, ang ebidensya dira, of course, i-prove mo identification tao, no? I-prove mo ba yan ang schema. I-prove mo kung paano ang scheme sining mga tao. Na, in short, you have to prove ang elementos ng krimen, no? Since this is a criminal offense, let's say, estafa, no? May misrepresentation, may deceit, no? So, estafa ang pwede na ma-file sa mga karon nga damo involved, usually gambal kita large scale, no? Estafa, no? Kaya damo-damo sa big. So, ang ebidensya mo, of course, pamutudaan mo lang activity kag ang akto, no? Ang ginhimo. Plus, siyempre, hindi ko liwan sila, kaya I do not know exactly kung paano gina-release ang payout, no? Okay. For sure, gina-transfer. So you have to connect the dots sa mga transfer. Actually, action drive, testimony and ang identity ng tao, pamatudaan mo ini ang schema, ang act, ang criminal acts. I think medyo sufficient na siya magsaka ang kaso action drive, no? No, karon kay ganilaptan na nasab ng katawhan. No, kabudlay ni sila tipunon because nadula na ni action drive ang sakig sa isa kag isa. Example, magambal si number 8 nga number 9, bululigan kami, biktima man ko di. Mabuligay ta di ma-file ka. Siyempre, mambal si 9 kag si 10, di ka na magpati sino niya. So, din kasalig mo kuya. Ilambalan mo kuya nga itrenda ko ninyo, mangutang sa bangko. Kaya para lang sa pasulot ko na. So, medyo may mga problema the action drive, no? But siguro advice ko lang sa mga kauturan tadi. No, i-anay natin, i-distinguish natin ang mga biktima sa mga involved. Otherwise, ang clamor, ang anarkiya, hindi ni action drive makahatag sa ilaw hustisya. Number one, samtang nagakamog ang biktima, nga nagapati nga, isa ka biktima, mambalsa nga, ay hindi kaya biktima ng part condition scam, part condition scheme, samtang kinamog sila, ang matutuod nga utok sa katuntuhan, no? Ang mga conspirators, amat-amat ng action drive at luplag, di maginag action drive, from that time, no? Tungod ng kriminal ng mga tao nga ni, may utok sa katuntuhan, the moment action drive na ma-discover na, prepared na sila action drive kung what to do. Yes. In fact, nabatayan sa news, ang iba naman niya nga mga gintang invest na property, yung pamaligya na ni IGS. Yeah? So, in short, hello, sir, Bray? Yes, go ahead, sir.
Ilusya mo na, may ara na iyang malukan tao, bigyan ako ng utok kay kriminal. Ready na siya sa niya, siya action drive. Konsekwensya, abi. Kamalo na siya sa plagyo. Now, if these victims, yung mga biktima na itong kauturan, no, ara gyapon sa anarkiya, hindi maorganisa ini, hindi ma-plaster yung kaso nila, for sure action drive, kasi mag-file ka na kaso, nakakit na kwaon sa iya, mapriso man sa tuod, ma-aristo man sa tuod, pero wala ka na property na lauton sa iya. No? Plus kung let's say, butang ko na lang 100 million abing investment, for example. So, kayo nagasto na, naubos na. Pag mo nabilin ka na siguro, action drive na 20 milyones. Kung mag-file ni kaso, mga kauturan na itong tanan, laban-laban ni hindi sufficiente na makarecover sila. So, meaning... No? So, diri na ni. So, Diri na ni action drive. Nga desisyonan sa katawhan naton sa mga utod, sa mga biktima diri, desisyonan na nila right here and then. Siguro, kinanglan gini isettle ang ilabalatsagon. Kaya arigid sa anarkiya, subong tanaw ko lang social media, da medyo kwangid, no? Wasak-wasak kita mga kauturan naton. But ultimately, I hope they will realize that in the end, dapat lang ito, naging utok-utok si action drive. So kung makapile sila sang case attorney, atong gin-mention mo mag-ulang nga napamaligya na bing iyang mga na-invest abing nga properties, why na siya inugbalik pa sa tao, mapriso siya. So why naging to ang mga nabiktima, wala naging sila hangpon attorney? Daw mo sila. Amo na siya masakit-sakit unless we can discover it mapamatudan with siguro ginatawag ka na diligence, kaplisan, proper nga investigation, no? Maala Sherlock Holmes kabala action drive, no, matrace na. So, best thing to do, kung mag-agree ining mga katauhan, pag-file kaso, right there and then, ma-file din sila sang provisional remedy nga attachment. No? Kaya sa criminal case natin, pwede ka kapa-attachment Meaning, right there and then, pag-filing mo may prayer ikaw for the issuance ng attachment, no? O sa korte, provisional remedy, tanda nga properties, no? Nga napangalan sa iya or iya, i-freeze ina sa korte, hindi pwede matandog. Even ang mga funds niya sa bank, hindi ano pagtandogon, hindi pag-ipasugtan sa korte. Nga kung ano pa nang nabili yung mga property, personal or real properties, i-hold ina action drive, no? Para hindi matandog. Kad isa pagid, no? Para hindi siya kapalagyo, pwede makapangayo nila sa let's say, hold departure order, no? Mapa-issuehan nga hindi siya makatravel outside the Philippines. Kaya kung sa Philippines, yung action drive, ang kamot sa layi, ultimately, malabot din siyang katunto ng tao ni. Malabot din si action drive. So kung magdeklara sa attorney sang bankrupt sa bangko, abi, pwede man ina? Pwede man siya makadeclare amo na? Sa mga kasong civil, no? For example, recovery of sum of money, no? Manokot ka sa iya, mambalsa, why na kayo nagbayad, bankrupt na ko, why na ko kwarta. Usual sa mga defense, no? Kasi yun na ma-raise nga. In the first case, action drive, kung mag-success kita ng kaso, siyempre may mga execution kita sa civil aspect, no? Let's say, pamatudaan mo sa korte nga may actual damages ikaw, no, amuning nadula sa ako, amuning suluktong mo sa iya, kanyang contractual obligation siya sa akon, na dapat ang investment ko may interest, no? So, siyempre, i-collect na sa korte, tumahon sa korte, and then later on, i-execute sa korte. Now, of course, yung katabo action drive, na kadamo ginaya, because again, ginambal ko na, hindi niya ordinary yung utok sa tao mo. Even ang pagsuhot siya na sa buho, kabalo na sa action drive. Correct. Kabalo na sa escape niya. Nasa posible na gamiton depensa, pero gapati ako, hindi man dahil guro mag-untat ang korte, diligan sang kung sino umandang concern sini, no? Pag-imbestiga, hibalon kung di ng mga property niya. No? Otherwise, may ginatawag kita action drive kaysa abala, mga paper judgment, bawag ka sa decision, pero wala ka recovery. No? Ang bodlay da ko na mga properties again invest niya halin sa collections niya, ipangalan niya sa hindi iya ngalan, ti inaway ka naging lagson da attorney kaluluoy ka Pero
Pero action Brian, kung mapisan-pisan ang atong gobyerno, mapisan-pisan, for example, na ma-interview na, for example, ang NBI, no? Pwede matrace, no, kung may mga dummy, may mga dummy personalities or dummy accounts, na makonect natin, kung ini nga mga wealth, ini nga mga assets, magpamatudan nga iya giniya. Tapos gini-entrust nga lang, for example, si Juan, si Juan gini-entrust siya lang kay Pedro. Pero kung may ebidensya, mapamatudan nga gini-entrust nga lang kay Pedro, pwede siya ma-recover na, no? Okay. Na iya na siya ni Juan, no? Sa gini nga property, gini nga pagtan, ni amo ni siya ang dapat i-recover sa konte, kasi ihatag, no, sa mga biktima action right. Galing kiti daw ka kuan no kay daw kalabo kay ambal mo to kay na duway naman gani nag-synchronize ato mga victims. Kaya ambal nila di ako na iya mo ni ti daw kalabo mag-file kaso nga mapabug-atan mo against sa sining suspect nga ini, attorney. Ako action right. Kasi hindi ba lang ang pumuluhi ang bakulod o nag-cross ng mga biktima. I think it's high time siguro ang aton nga local government mag-create sang assistance desk diri. Pwede no? Pwede. Pwede sila ka-create diri sang kung gamit man sila sa mga biktima, no? Ang dito man mabasal tuod, no, ang iba na pananawa na action right ang basta risk go mo na, sulod mo na. Pero sa piyak kabayan, kabalo kita out of desperation, no, sa pagpangabuhi isang tao, tanan ni action right pag malihutan na mo. May ginatanaw na oportunidad ya, tingwaan ginaya. Yes, correct. Kasi ako gano'y guro, dati madala pa ko. No? Diba, sunday? No? Maramday, di karoon sa ako na sunday. Ang recruit di sa akong karoon si Action Brian. Hindi ko magpate, kasi Action Brian nag-recruit sa akong. Only to discover, gini-recruit ka mga ni Action Brian. Pariyota ka daw biktima, no? Pariyota na daw na biktima, biktima sa ni Action Art. Siguro mo lang pagpanta ka sa Action Art, naman sa sinaway hindi biktima, ginrecruit na ko ni Action Eric. Di ba? Si Action Eric, mambal niya wala, ginrecruit mo ko ni Action Art, so anong so forth, sa Action Art, nakasuban sining obrata niya. Kasadya, pero action by na lawyer mo kami. In fact, lang taon man, in fact, kami nga mga lawyers, no, may mga moral responsibility man, no. Kung ano maabtan, yung mga nag-contact, ibang din ang mga abyan ko sa aton, I will try mo na reaction by kung paano yung mabuligan. Pero, dami din siguro may isa ka ahinsya sa gobyerno, no, NBI, DOJ mabulig man abi, or even ang PAO, no, nga mag-prepare, or even ang local government nato. May mga communities na mo, na pwede ka bulig, no, ang aton alkalde, ang iyad. I mean, for the sake of helping sa mga biktima, I think that can be organized, na, para subong yung sindido na action by, understandable na nga nagatamog din katawhan, no, kaya ang emotion, taas yun kayo subong. But at the end of the day, magkulokal man itipuno ng katawhan, no, amat-amaton, no, kaya hindi pwede action drive nga hindi mo matrace ang utok nimo. Yes. In the first place, ini nga kaso, identified niya action drive kung sino ang utok-utok sini, or ang mga utok-utok sini. It's a matter na lang din kung paano na matipo ng mga katawhan, ang mga kauturan natin, para ma-assist sila kay in the first place, and ultimately, kaso kriminal gining katuan na sunday. Sige, with that, Attorney Salabat, gid na enlightened mo kami regarding sini and nakabay pa makabulig ini sa mga utod tanga na biktima sining RGS kagiban pa nga mga scam diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Mabuhay ka, Attorney. May gabi. Thank you, man. Thank you, Action Guy. Mabuhay ka kag mabuhay ng mga programa. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, tiyan mo na ang pinaka-common denominator to. Kung mag-file ka kaso, Action Oliver, tapos naka-invest ka to sa AB 1 million, mapapriso mo siya tuod, pero sa 1 million mo, dumalabo, mabalik sa imo. Action Firing Line. O, napapriso mo siya. Bisan magmando pa ng korte na nga, may balayran kasama niyo. Ti priso na kung bayad pa ko sa imo. Bisan mabayad pa ko da, di naman ko gapon kagwa di, labi nagid ko na nga kon nga pamatbat sa akon, bukat bugat gidabe. Ti goodbye 1 million. Action Firing Line. Ang pinaka-lesson learn naton dire, hindi gid magpadala sang instant money. Action Firing Line. Why na sang iban? Why na sang iban pa da? Ina magluing ganyo sa'yo da, di nyo nang pagsapakada yun.
ang 1,000 nyo, may nag-text pa rin ganyan, ang 1,000 Action Bray tayo ang STL, hindi pa scam. Basi makadaog ka pa. At least buo yung huna-huna mo nga napirdi ka gidya, di Black Action Oliver. Di kisagi ka paminsan ka sa nuto maabot ang payout kuman. Igo mo rahon, thank you na itong 1,000 mo. Na, mapusta pa ka muda, mapusta pa ka muda, untatin nyo na. Maggamit na ka mo sang, ano pa ganing diruso ko do, kadamo, tuloy mo? Ariyo? Na, DTX 500 capsule. Na, o galion ang pag-inom sa DTX 500 Pagbalik naton karon dugay maka-action, may mga news pagidta nga ginpreparar para dira sa inyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Hi. Henry Martinez, good evening. So, Bri, ang biglang yaman na scam di bala tupan mo, biglang pamigado. Wala sila kapamati nyo sa halin sang una damo na nakaladakpan parti sa investment scam nga ini. Okay pa na ang double your money for 10 years. Kayo may way back many years ago, may isa ka bangko na nangayo o nag-inganyo guro na kung mag-invest ka for 10 years, imo kwarta ma-double money pero iniya ma-triple your money sa pila lang kabulan daw matingala ka. Ang bangko do mapatihan tada kay lihitim mo nes lang nga bangko pero mag-amo ni nga waay-waay. Doon di gida. Amo ni tabo sa relative ko na biktima man ang una party Bitcoin. Amo na ganing advice ko sa iya, basta gani mag-invest sa money mo, seminar ka gid sa be careful kay hindi ka gid na matuntuhan. Kita mo lang na. Thank you gid sa mga information nyo sir ha. Virgil P. Action Bri, hindi gid kita magpainto sini nga mga scammer. Bimo Action Bri, ang mga bata kamiga ko tanan sila na intuan gid kaluoy gid gani. Ay gali. Hindi lang sa COVID kita maghalong kundi hasta man sa mga scammer nga ini. Sige sila text akon ang scammer nga hindi ini sabat ko sa ila, hindi ko mapangarap magmilyonaryo. Makakaon ako 3 times a day, enough na. Nakita mo na. Di na tumpak kita na. Si Ana Sinoro, Action Bri, pogi since 2003. Paakuya quarantine. Sa na-stroke ko, na-disabled na. Every 4 months, gapa doktor sa Santarwic, ano naman, sanitarium guro ay no. Pa-check up ko man kaluyan sa December ya hospital naman ko gin-stroke naman 9K lang hindi ko pidi kapulaw kag adlaw nako gabugtaw. Mabulig ko sa inyo pangamuyo lang gid ko gusto kuya sadya pareho sa program mo. Nawili ko kay Action Boy ko sin uupod ya nga mga gwapa. No, si Action Eden at si Action Dorel, si Action Ann, no? Ari lang ko di sa balay anad na 12 years man ko nag-OFW. Natapos ko gid ang 4 ko ka anak, single mother ko since 1992. Story ha, pasensya gid, salamat gid sa kasaysayan ko. Wow. Very inspirational sa imo nga kasaysayan, ma'am. Salamat gid, ma'am. Hindi ko gid makita ding imo nga nawong gid kidamo nawong sa picture mo. Sige, thank you gid sa pag-monitor padayon ng ma'am. Amo niya ma'am, basi makainggan niyo kada ma'am nga mag-monitor man diri sa amon inaya hindi na scam. Hindi kundi ma-monitor gid ya. Jocelyn Joan Gabales Goliman, good evening Sombray, monitor lang kami di, salamat, God bless. Si Margie Ann Enriquez Araman, Ede Adorio, batch siya kuno si Sir o si Attorney Cesar Biloria sa home site elementary school. Cyril Malama, good evening Sir Brian, monitor lang ko di barangay Laa, Kawayan. Okay. Paul Kenneth Rojo, good evening, pa shout out Action Bri from Talisay. Ansi Kidato Sagutoy,
Good evening, Sombray. God bless you and your family watching from HK. Salamat. Melvin Salodaris Abdo, naga-monitor man. Mayong gabi ilang ko na kay Chay Ina das Disendario. Toto dako sang face to Esteban Village bago sila monitor sila kada program. Salamat gid sa inyo. Jonathan Lanada, damo na klase kaso gaklatabo pero nga adamo pagidya maintuan. Ano rason man? Amo na nang pamangkot gid sir. Tutuod gina sir no nga ang gakaintuan pagidyapon. Romela Ilustre Arivalo. Good evening, Sombray, watching from Bago City, Negros Occidental. Keep safe, Action Radio, and God bless. Salamat. Christ Kerry Paul Javier Tenatan. Good evening, Idol Action na Bray. Nya punta. Sir, shout out lang sa mga taga Tinibagan. Halong lang kita kay COVID, okay? God bless us all. Salamat. Lilia Taton, ngita na lang sila abogado, kadto sila sa PAW, sa Hall of Justice. Ang PAW ga serve lang na kon ano mo sa akusado. Pero kung ikaw maakusar, I doubt kung ga-serve na sila. Ivaniza Esperta Gilyang, good evening, Sombray. Monitor lang ko live from Yunoarville, Mansilingan. Okay. Lilia Taton, lapit lang di sa Amon, lapit pagin sila sa Ginmasaker. Jin Oisi Sir, good evening, Action Brian. More than monitor Godspeed. Salamat. Lilia Taton, Security Exchange Commission, pang-into gina Action Brian. Scam gina nga tudtukod. Piho gina ya. Jose Mongcal Torilla Raman, Christine Minies Villalubos, naga-monitor sa Pandanon DSB. Salamat gid sa pag-monitor. Okay. Diri sa dalom kita maghalin na maliwat. Virgil Pinda, Action Brian, hindi kita magpainto sini nga scammer. Okay, nabasak na. No? Phoebe Achivar Islaw Araman, Kenneth Clark Rivera, Action Brian, may gabi, monitor kami halin sa Barangay Maaw, tamyaw ko sa KCS Hardware Maaw. Salamat. Francisco Guangco Araman, Kelly Jelle, ahay kadamo na sang mga problema na wala na pasingadtuan. Stay safe lang da ang tanan. Kag pray na lang gid kita para sa tanan. Yes. Amen. Jima Makilan Araman, si Ma'am Jema. Russell Gomez Araman. Si Kelly Jelle may gabi Sombray. Kag Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Kag tanan nga family ko da sa Pandanon DSB. Kag sa tanan nga member sang EFC. Salamat. George Gargasiran, Action Brian, impossible gid na ang pyramid scam na negosyo. Wala na sang negosyo na pahapos. Easy money, easy goes. Gani, easy to is man money nila. Grace Mitton Cousins, good evening, Idol Action Brian, watching Manvel Royal Subdivision. God bless. Delpha Alohipan Barciliano. Good evening, Action Brian. Pwede ka ask attorney kung pila magpahimo personal affidavit. Thank you, Action Brian. Doon hindi ginato na mapamangkot sina ma'am mo, no? Basta on air, no? Pasensya gid, no? Okay. Thank you, gid. Okay, Marilo Villar Tanaman, Jean Basa, naga-monitor man. Good PM, Seth Muales Matat. Rosana Barcinilia, good evening man. Salamat. Stay safe man. George Gargasiran, kag hindi man ka declare bankrupt ang RGS unless naka-register kag may permit sila sa BIR. Isa pa gid na. Okay, basis na mo. Thank you gid sir. Oo. Thank you gid na sir. Okay, nabasa ko na kay na. Marillo Villar, okay, nabasa ko naman. Sige, relax so kadali ha. Las 8:41. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Maayong gabi lang sa kay Hansel Rose naga-monitor. Action Brag, tawag ko kay tatay, batian ko gid tingog mo sa radyo full volume gid. Radyo niya. Great lang dalihog kay tatay Doming sa Manghanoy ga update gid sa Action Radio. Bao, salamat gid. Suzette Pahi Marhin naga-monitor man. Monitor sa Barangay 30. Liyo ko tamyaw apo ko si Kerji Marhin Montoya. Keep safe. Thank you gid. Sige. And James Candelario naga-monitor sa Silay. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Good evening, Sombray. Greet lang my cousin Mary Grace Malaka Bailon. Advance happy birthday for Buwas Ngadlaw. Tomorrow na. Thanks. Keep safe everyone. God bless us all and more power to ARB. Salamat gidra sa inyo. Na? Ang iban pa nga mga greetings, Ari. Good evening, Sir Bry. Ako ma-maintain na lang numero sa STL. Wala ka pa kontra. Edward ni sa Barangay Granada. Tuod, no? Yung gabi, Action Bright, tamyaw ba nako? Elmer sa Blada sang DSB. Pabati ko pa taning tingog ni
kuano, Vice Mayor Elcid Familiaran. Anyways, pakwanan ko na lang okay, sige. Sige, no problem gid no. Sige. Maayong gabi lang kay Nanay Bukay. Supe mga kaksyon, naga-monitor subong no, upod sa iya sini nga pamilya. Ang nagapag-greet sa aton si Madam Grace mga kaksyon. Salamat gid sa inyo. D3 Bayo mga kaksyon, pambabakod sa aton sining lawas dugang kay pasang 2022, kadugay pa sa Oktubre, siya ako gani nga incumbent, ako duway pagigkuya gani, iya nagapaminsar sa ginatawag nga eleksyon. Action firing line. May punto man, no? Ti sagi kita to dali mo, pero kabalo ko nagapreparar naman ni sila. Nagapreparar naman ni sila. Pag parehistro pa lang to ni Benitez, ligad nga adlaw to, ara na ning meeting ay subong din ni basta-basta. Action firing line. Sige, good luck na lang sa tanan-tanan sa magpapili sa 2022. Ambal nila siya taga direta sa Bacolod dito magpapirde. Kung pasabton mo naman ang pangayaw, paihaw. Action firing line. Perting politika des Bacolod sumong mo. As in, bisan masakay ka sa salakyan, ang istoryahan niya politikan. Action firing line. Perte, no? Sige, pero mas mayo gid mag D3 Bayo kamuda para dugang firing line. sige, dahil taanay sa politika niya, tulo tandong gamay. May mga ngalan actually ginakaptan kita diri kung sinong posible nga mga slate nga upod ni Benitez sa 2022 pero hindi kita otoridad nga magpalayag sini unless kon si Benitez sagid mismo ang magdeklara. Action firing line. Sila yung hulaton ta kay ilan na iya poder mo. Mabalita lang kita kung ara na ginman. Las 8:50 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Fred Tugaf Jr. Tugaf family sa Morsiaga pamati gid sa Akon. SM Talabahan. Wow. Ay, oo. Sa may SM Talabahan. Dao, salamat gidra sa inyo, no? Sige. Si Ramon. Mayong gabi Action Bray. Greet ko lang family Bakiran. Palihog lang keep safe everyone from Barangay Kamindangan. Thank you, Gid. Karami sa mga listeners naton kisla mismo may mga advices, may aras lang sa mga reminders sa mga utod ta. Rochelle Evangelista, good evening Action Bray. Monitor ko di subong Barangay 14. Salamat gid. Thank you gid. Dennis Richard Tiboroma, Sir Bryce, si Sir Ryan Gamboa kag si Choi Ramon gali ara buwas sa program sang Salanga Brothers. Way ko ideya, base guro. Lily King, good evening, Sumbray. Have a nice weekend. Yeah, thank you. Kamuman. Alex Montesa, Sumbray, upod na lang ko sa kay Councilor Ising para 2022. Boss, kita ay man naman kami da. Ba, damayo haw. Nonoy Dilican, no? Action Bray, monitor lang kami di sa Purok Laurel, Mansilingan. Sige, Bacolod. Hambal ni Sir Ramon, salamat Action Bray. Anytime, monitor lang kamo da sa mga balita tadi sa Action Radio. Sige. Okay. Aring isa. Sa text diri sa akon binga Action Bray, good evening. Salamat gid sa mga balita kada gabi. Kay lain ang imo balita inang waay pabla naton mabatian haw. Amo nang nanamian ko da. Syempre ga pangita gid kita ideya ma'am, no? Salamat gid kay Attorney Biloria. Hindi na lang kami guro mag-file kaso kay magastuhan lang kami. Mapriso man siya tuod pero daw hindi gid mabalik ang akon 15,000.
15 mil, no? Grabe, no? Kadako. Ang 15 mil sa aton, Action JM, ya, purti na tayo katiba-tiba sa na, no? Next time, hindi na mo mag-invest, di na ba kaluluoy man sa inyo, no? Akalaga, sakit ang dughan ko mamati. Ang ari isa pag ka biktima ho. Action Bray, pamati gid kami kay Attorney Biloria. Basi makadto gid kami sa iya kag mangayo bulig para mabalik lang ang amon kwarta, Action Bray. Akon gamay man lang ang ako na invest ara lang sa 23 mil. Grabe, 23 mil? Dako na nakatama. Ang akon pa kaisa, Action Bray, 11 mil. Ang akon hinablo, 5 mil. Ako ang nag-ayo sa ila. Pasinsyahon lang ko nila. Tiyamakon mo lang na. Oh, amo to hambal attorney gina sa pamilya mo mismo kamo ni duwa mainaway gid. Oh, kamo ni maglinalisay kay amo na bala. Ahay. Kabudlay no. Kabay pa nga next time kay may mag-uloing ganyo da sa inyo. Untatin nyo na. Hindi nyo na pagsigiha kay nga ikaw nga nag-inganyo, ikaw gin ang kututon sang imo gin-inganyo. Ti imagine mo bala, no? Grabe, no? Talaba sa talabahan. Salamat. Basi kalagaw kadi kaon talaba libre si Max Sombra. Din dapit gani sa may SM da kay do ka damo talabahan da mo. Si Fred Tugap ay tuod. Ti imagine mo listener tang isa Action JA mo biktima man sila ho. Sinong Fred do? Biktima man. Si Feb Riro na-scam man ko. Ay grabe. 30 mil Action JM. Si Feb Riro 30K sa 45 days na manok. Manok pag idya may ara pagid manok nga scam gali 45 days nga manok may scam pagid 30 mil. Tiini nga mga tao, hindi mo ginislay mabasol, kaya tiina mo lang basi pa lang. Basi pa lang, pero di ka dako. Next time, hindi nyo pag-usiking inyong kwarta ay, palihog lang. Grabe, no? Si Ruel Siruma, monitor man ko de Action Braya, Porok Isla Villamonte. Bao, salamat gidra sa inyo. Febrero, may gabi watching live diri sa nursing home sa Taipei niyo, Taipei City, Taiwan. Okay. 30 mil tong iya. Grabe, no? Sakit sa bulsa, ina. As in, pertigid. Ariyo, may nag-text ako na to, 23 mil. Ang iya nga hinablos, 7 mil. Ano to, 7 mil. Ang iya nga pakaisa, 13 mil. Imagine mo na, no? So, pagkabugat, hambal pa sang texter na din isa. Siya kung gintaya mo na lang na sa STL, may paabuton ka pa. Okay. Si Jose Edgar Asuncion, naga-monitor man. Alex Montesa, may langgid dotayan lang ang manok nga pink. Safe na iya sa scam lols. 45 days tong iya, sir. May mga rice scam sa nagligad. Ato na alimunaw na to kung ano ng resulta nabalikan na to ayhan. Amo na. Kadamo lang iban so nga scam gani mga libod-libod sa mga gripo, mga TV, may ara na sa unay. Pero daway gito sila yung nag-prosper abe. Pigaw gurong ila sining tuking-tuking sa ilang mga kliyente. Tiariho do damo gid. Barangay Salvacion sa Murcia ang SM Talabahan Action. Okay. Sabi ko ganito sa SM ho sa may kwan. Barangay Salvacion sa Murcia ang SM Talabahan. Sige. Thank you gid sir. Basi makalabay ta da. Makaon gid kita da. Thank you gid. Sige. Okay. Ang iban hindi ko di mabasa sa pinakababaw kay gasampawan sa iban. Okay. Salamat gid liwat sa mga nagdonar kay ina, no? Kag thank you man sa mga nakakuha gina sa amon nga gamay nga bulig sa ginatawag nga mobile community pantry sa Action Radio Bacolod, no?
Kabay pa nakabulig-bulig to sa inyo kinahanglanon. Pero muna, hindi man ka mo mag-pantry hopping ay. I'm sorry, pero kaina. Kita ko may tricycle itong iba. As in, ano gito ilaya? Inang grupo gito ya. Grupo gito grupo sa. Tapos, doon na organize. Ato yung Action GM, doon na organize man to sila nga grupo, no? Isa ka tricycle to bla. Pag-abot nila, amaya, kami, senior citizen. Amo na bla. Kami, senior citizen. Do hindi sila maninyaya. Gusto nila yan nga mauna sila yan sa kanya. Sige, las 8:58. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud sa mga manugtunto. Gusto na. Doon malang taos kalibutan mo manog into kag ang matuntuhan. Maing gabi lang na kay tatay. Si tatay ko no nagamonitor duming sa Manghanoy ko no. Salamat gid sa pagmonitor. Sige. Wala kita sang oras sa aton nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Runa Magbanwa sa technical side. We have Action Oliver Pason and Action JM Baikin ang aton IT experts. Partner taman Action Undefensor sa buong gabi. Standby karon sa Action 9 Patrol ang pagbabalik na Action An ni Action Eric Magbanwa Dugay-Dugay. Nagburo bakasyon na siya sa program niya. Ini naman sa Action Brian Mordena kapasalamat gid maghilibati taba Lunes sa wangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.